Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:04. This time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalaan, pagpangutod sang kuryente, hindi pa ipatuman sa mga nagakonsumo sang minimum sa Sineco. DepEd Negros Occidental magahulat sang resulta sang meeting sang gabinete para sa face-to-face classes. Sa Balita Nasyonal, Pilipinas nagaisahanon nga pungsod sa Southeast Asia nga wala sang face-to-face classes. Pilipinas nabihangan sa vaccination program. Sa Balita International, protesters sa Myanmar ginsakop na ang mga dalan. Samtang sa sports, Team Bradley nagpahayag Ryan Garcia wala pa sang ikasarang bato kay Pacquiao. Eat Entertainment, Miles Ocampo nakabaton sang bulak gikan kay Bimbi. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan ang safety tips kag pagpanghanda sa maabot nga bagyo. Maayo nga Bacolod, may agabilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Biyernes, Pebrero 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kay inasang kagahon ang sentro sang tropical storm nga Auring ang nakitaan sa 605 km na sidlangan na bagat na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Dala sang Bagyo Auring ang kapaskuhon nga hangin nga nagalambot sa 75 km per ora kag pagmadlos nga 90 km per ora malapit sa sentro. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanalithi kag pagparagob bangod sang northeast monsoon kon hangin amihan. Kasarangan tubto mabaskog huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan naman tubto mabaskog ang pagdapya sang balud. Ang taob alas 3:01 kaina sang kagahon, ang hunas alas 8:45 naman karon nga aga. Ang adlaw na butlak las 6 kaina, magatunod naman las 5:57 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan naman sa 25 degrees Celsius, 9 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life extended. Yes, good morning na sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Sa aton una-una gid nga si Sheila Alagos. Good morning. Sa kay Martin Aliling mayang agaman. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, still watching. No, kabasko gid sa tuyaw. Dali lang. Sige. Kay Rita De Leon Catalan sa barangay Panukoy ni R.R. Montua Rehinio. Paghigugma ang dalaga ni sa gihapon hindi mabalibaran ang numero 1 nga programa. Kamu kabahin sang akon karera. Akon mga mentor boy kag Dorel mga bongga ari na safe nga nakalambot sa imamailan. Bongga kita. Good. Wow. Ay safe ka na nga Very nakaabot sa imamailan RR. Bongga, gito sa bongga, yan o. Bongga. Erwin Gonzalez, sakay amigo na to Noel Amar dira sa Canada. Good morning ko na kay Ma'am Vanessa, sa iya friend sa Minnesota. Good morning, Sir Noel. Lensky Palmares from Dammam, Saudi Arabia. Mariven Tamayo Villanueva. Padayon ang progreso mga kaaksyon. Sige. Annalyn Hodenbach. Pamilyaya ko sa Fortune Town.
Aldoy and family kag Giaboy and family from Inday salin sa Canada. Damo Canada ang mga manti sa ato, no? Of course, Action Boy. Action Boy, si Sir Edwin Pineda, ara man watch with thank us. you. Amalia Alo Bantilan, good morning. Michael John Season, dira sa Chateau Ilis. Good morning kuno sa RTNHS Batch 92. Kay Grace Mustre, na makilala ko ni Kagromel Silva. Kagruel Silva naman, ano? Mga classmate niya ni Gili. Alex Fantes. Nakita mo ni Action Boy ang ginpost ni Sir Michael. Manok to bala? Naluto Oo, niya. luto niya. Kanamit, no? May recipe ng Danong Action ayo, Boy. to? I-forward ko man si mo recipe. Okay. I-forward mo man kay Mrs. mo. Sige. Kay maluto. Tas to, no? Oo, kado kanamit niya, no? Gani. Oo. Manok nga pink to sa? Ang green to. Ha? Manok ko pink dyan. May asparagus? Hindi, brown to go Action Boy. Feeling ko, manok ka brown. Kita mo to, di ba ang kapalaban ang green asparagus na, no? Yes, Oo, namit. Siya nga utan, Action Boy. Yes. Jeremy Buatag. Sa Buatag family, kano ginagreet niya? Ginatamyaw man ni Noel Amar si Perla Derla dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Good morning. Rosemary Martino, Maria Rivera Murayama, Mayang Aga Tito Boy, abaw. Watching from Japan. Ay, sa Japan ka pagali, ya? Nga man. Si, daw, mo siya ang nagapang-invite sa iya nga daw comedy bar. Agala. Pag-invite niya sa iya diba comedy si Ari bar. Di iya comedy bar eh? Sa Japan na saya. Kasi niya ako magkadto ka de, kamo de, libre ta kamo isa ka bucket. Ato sa gali sa Japan. It's either Ari Di iyang comedy bar or ato sa Japan. Di ato Ari di. Ari di. Okay. Di ka magkadto ko no, libre isa ka bucket. Basi bala kon pagsiling mo, no, malibre mo ko di sa si mambal sinyo. Si Maria Rivera Mirayama. Namura. Bongga. Good morning, Landa. May katigali. Sige lang. Sige. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu dara sa Japan. Ang abanse sa Japan yung oras. Do isa man lang ka oras. Oh, I don't know kung kita ang abanse or sila. I don't know. Hindi ko yung akidiya. Do 1 hour lang Action Boy mo. Sa kay Sir John Chong, sang task force kasanag. Kay Cathy. Ma'am Cathy, good morning dira, no? Si Megs Yan Bilyasa Magbanwa, Bang Agaman. Dilotorio Acosta Gari, sa kay Nanay Janita kag Tatay Jesus, nga nagamonitor sa Payaw, Binalbagan. Halin ni sa Lemesa Dam, Quezon City. Okay? Good morning. Sige. Standby tanay. Sige. Mga balita lokal. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:12. Detalye na sa aton mga balita lokal. Wala sang power disconnection para sa mga lifeliner nga mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative nga ang due date gintalana sa bulan sang Pebrero kag Marso tuig 2021. Suno kay Seneco Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla, ang ini nga pulisa para lamang sa mga lifeliner consumers o kung man nagakonsumo sang hindi maglampas sa 80 ka kilowatt-hour sa kada bulan. Ginapatuman sang Seneco ang ini nga pulisa bangod ilang nga nahangpan ang kapigaduhon nga natubang sa publiko bangod sang pandemya. Ini man ang pagsunod sa mando nga ginpapanaog sang Energy Regulatory Commission. Apang sunod kay Pondevilla kung may nasupot na nga balayran sa Seneco, magpadulong sa ila talatapan para maplastar ang payment scheme agud maamat-amatan ang pagbayad kag hindi matamaan sa tion nga magpatuman na sang disconnection policy ang Seneco. Klaro ni Central Negros Electric Cooperative kung Seneco Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla nga ang mga konsumidor nga nagakonsumo sang masobra 80 ka kilowatt per hour sa sulod sa isa ka bulan ang wala nalakip sa no disconnection policy. Suno kay Pondevilla nagakadapat gid nga magbayad ang maini agud masustiner ang operasyon sang Seneco kag makahatag sang tayon nga serbisyo sa publiko.
Pagpahayag ni Pondevilla, isa ka non-profit cooperative ang Seneco. Rason niya kung hindi makabayad ang madalagko nga konsumidor, mabudlayan ang kooperatiba sa pagpangita sa pondo nga ibayad sa mga power suppliers o kung suppliers. Ginaengganyo man ni Pondevilla ang mga lifeliner consumer nga kung may inugbayad mas maayo nga magbayad antes pa ang due date. Samtang ginpahayag naman ni DepEd Negros Occidental PIO Ian Arnold Arnaiz nga kinahanglan pa nga hulaton ang mga resulta sa pagsinapol sa gabinete sa administrasyon angon sa posible pagbalik sa limited face-to-face classes. Una, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ini nga isyu ang talakayon sa gabinete sa presidente sa Pebrero 22. Sunod Arnaiz, madamo na sang LGU sa Negros Occidental nga ginakabig nga low-risk areas kay iban nga mga lugar ang wala na sang COVID-19 cases. Duha pa ni Arnaiz kung pareha sa gihapon ang guidelines sa pagbalik sadto kung tani sang limited face-to-face classes, ini ang dapat may approval sang DepEd, LGU kag mga ginikanan. Inalantaw ni Arnaiz nga posible hindi man tanan nga grade level ipatuman ang face-to-face classes kag posible ini ang para lamang sa mga estudyante nga mayara na sang buot kaangay sa mga senior high schools. Ang kabinet ng aton administrasyon, no? They will be discussing about it come February 22 ata, though may schedule sila. Okay. And they will decide on it kung mas padayuno ng pilot testing sa face-to-face classes sa mga low-risk areas. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ian Arnold Arnaiz sang DepEd Negros Occidental. Sa ibang nga balita, lokal na talana nga magapaydalom sa training ang 46 tanan ka mga COVID-19 vaccinators ang syudad sang Bacolod, subong nga adlaw Biyernes, Pebrero 19. Suno kay City Administrator M. Ang amuman ang Executive Director sa Emergency Operations Center kon EOC, ini nga mga vaccinators ang unang ipaydalom sa training agud sa ulihi. Ini sila ang magamit man sang syudad para sa pagtudlo sa iban panila nga makopdanan nga natala na iga-hire sang syudad. Dugang paniang ang tag sa ka-vaccination center ang natalana nga pahamtangan sang tag-5 ka mga vaccinator sa adlaw sang pagpangbakuna. Base sa plano sang EOC, ang Bacolod ang mayara sang 26 tanan kamagin preparar nga mga vaccination centers gani nagakinahanglanon sang syudad nga mag-hire sang 130 tanan ka mga vaccinators. Padayon man ang pagpreparar sa Emergency Operations Center sa kinahanglanon nga mga flyers kag brochures para sa education and information campaigns sa syudad angon sa COVID-19 vaccination program. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang, ini nga mga materyales ang natalana nga ipanagtag sa publiko paagi man sa bulig sa mga opisyalis sa barangay. Dunga pa ni Ang magluwas ini nga mga balasahon tano man sang EOC nga magpatigayon sang online campaign paagi sa Facebook. Sa din pila ka mga eksperto nga doktor ang magaserbi nga host. Gina-finalize na lamang sang EOC ang schedule sa mga resource persons para sa mga programa agud gilayon ini nga maumpisahan. Nadugangan sa 48 ka bagong COVID-19 cases sa Western Visayas kahapon nga adlaw Huwebes sa pinakauli nga case bulletin sang DOH-6. Pinakamadamo nga kaso nga na-record ang probinsya sang Iloilo nga may 14, syudad sang Iloilo nga may 12, Negros Occidental nga may 10, Aklan nga may 8, Bacolod kag Capiz nga parehos nga may tig-2. Nagapakita sa datos nga may dugang nga 110 ang nag-ayo sa balatian nga nagdala sa 22,510 ka total recoveries. May duha nga bago nga napatay nga nagdala sa 725 ka death toll. Ang Region 6 ay may 944 ka aktibo nga kaso kag 66.74% dire ang asymptomatic. Nagpasalamat naman si Bacolod Mayor Revilio Lunardia kay Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag sa mga local government units ang otoridad para maghimo sang advance payment sa pagbakal sang COVID-19 vaccines. Sa press release ng syudad, ginpahayag ni Lunardia nga si Duterte ang nag-issue sang Memorandum Order No. 51 nga nagatugot sa mga LGU sang advance payment sa pagbakal sang bakuna. Sunod kay Lunardia, dako ini nga tikang para mapadasig ang pagpatuman sang local vaccination program sa syudad. Duha pa sa alkalde, ang Bacolod ang magapreparar sang advance payment nga 20% base man sa kontrata. Ang syudad ang nakasecure sang total cost nga 600 o kung sang 650,000 ka doses ang bakuna nga baklon sa AstraZeneca. Para sa alkalde, siguraduhon sini nga akong mabayran ang balayran antes ang deadline para masiguro nga makuha ang delivery sa bakuna umpisa third quarter sang 2021. Ginaabi-abi sa labor leaders sa Negros Occidental ang 52 bilyones pesos nga subsidy para sa mga empleyado nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic.
Una nga ginaduso ni House Speaker Lord Alan Velasco upod ang suporta sa masobra 200 ka mga kongresista ang House Bill number 8628 o kung bayanihan 3. Sa idalom sang hagna magapain ang gobyerno sang 420 bilyones pesos para sa recovery program sang pungsod. Sulo kay Winnie Sancho ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association o kung gawa ini nga tikang sang Kongreso ang ginlaragway nga gesture of goodwill. Pero suno kay Sancho iya gina-question kung paano ang pagpatuman sini, pila ang ihatag nga ayuda kag pila ka mga empleyado ang makabenepisyo. Nagapangabay si Sancho nga kung maghimo, wala lang tani isang palakasan sa pagpatuman sang sini nga bulig sa pumuluyo. Ginpahayag man ni Sancho nga antes ang Bayanihan 3 kung tani mayara sa economic evaluation sa ginapatuman nga Bayanihan 1 kag 2. It is a gesture of goodwill on the part of the House of Representatives, no? Hindi man kita makasiling i-criticize nato nila nga gesture, no? But however, ang aton lang dira nga ginatanaw ang manner of implementation. Kabahin sang pahayag ni Winnie Sancho. Nag-abot ang 38 ka mga negansi locally stranded individuals sa Linsa, Manila kagabi sakay sa St. Therese of the Child Jesus to go Roro vessel. Sunod kay Provincial Incident Management Team Commander Sefer Gerard Kaelian, ini nga mga LSIs ang mag-abot la 650 kagabi sa Bacolod Real Estate Development Corporation o kon Bredco Port. Inis lang gilayon nga ginpaidalom sa RT-PCR swab test antes gindala sa quarantine facilities ang Banwa o kon syudad nga ila ginapulian. Tubtob sang Pebrero 17 nga datos sang PIMT, 70 na lamang ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental kag may siyam ka mga COVID-19 COVID-19 free nga mga LGUs. Ginpadalahan na sa imbitasyon sa EOC ang tanan nga tenants sa marketplace nga nahamtang malapit sa Government Center para sa natalan ang meeting sa adlaw sang Lunes, Pebrero 22. Sudo kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, ini nga lihok ang nagatuyo nga ipanumdom sa tanan nga mga negosyante sa lugar sa pagsunod sing safety kag health protocol nga ginapatuman sang syudad. Dugang pa ni Ang nakadangat na sa EOC ang reklamo angot sa ginalegar na tabo nga pagginutok sa mga customers sa lugar antes ang selebrasyon sang Valentine's Day. May alegasyon man nga mayara sang ginpatiga niya concert sa lugar kunya natabo ang mga sitwasyon apang ini ang wala sang kamotoran suno kay Ang base man sa inisyal nga pagpangusisa. We have invited all the tenants there nga makadto diri sa EOC ma-meeting kami sa tanan nga mga tenants na invite na padala nila naman sila invitation for Monday. So ma-remind kami sa igla sa mga protocols kag ang workplace safety. Kabahin sa pahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Pilipinas, nag-aisaron nga pungsod sa Southeast Asia nga wala sang face-to-face classes kag ang pungsod na bihangan sa vaccination program suno kay Senator Drilon. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live
Good morning kay Eva Orbon Cagayan, no? Sa imo dira Ebs. Good morning, boy. Bongga. Sining ni Araro. Nya palangga tagid kamo nga duwa, tandaan nyo na. Bongga. Tandaan nyo. Palangga ka man namon, RR. Salamat gid RR. Oh, thank you. May programa na siya karon. Oo, of course. Meron siya programa si RR. Ano to yung programa ni RR man? Dear, ano to? Pangga. Bongga. Dear Pangga. Gawagandaan si RR. Gary Debuque, good morning man sa imo. Kay Pilson Lipura, Pilton Lipura. Sa kay Rafi Jan, tumakin kasag Pidoy. Git ko lang ang iya kapamilya dira sa La Castellana, Kasag family. Uy, Tumakin family, kag Pidoy family. Okay. Ang Tumakin gili duwa to ko word Tumakin kag Kasag. Valenzuela City, alin isa sa Valenzuela City. Pan Ivino. Arman Regalado, may agaman. Kag Yasikate Cardones, kag Phil Alonsagay. Sige, action doors. Si Kagawad Melchor ka na? Kagawad Melchor, good morning. Kag happy charter anniversary hometown Bago City. Baw sang mga 80s ga school ko dira sa RTMHS. Kada mag-charter ga parade kami kag ano ni? Pagkatapos dira kami ga panyaga sa balay sang former Mayor Manuel Tutay Torres. Yes. Tiga kilit anay ito na sa una kaya araman ko mo. Yes. Kaso way lang kamo sa pakanay. Why pa kami garo kilala na sa to at that time. Reminisce siya sa mga moments niya. Amo na nila kami kada Ramon Torres na, diba? Oo. Ramon Torres. Kay Kay Raul Gavile. Manuel Tutay Torres na yan. Hindi ang RL. RTMHS. Ramon Torres Memorial High School. Formerly subong National High School na. Perfect. Raul Gavile Jr. dra sa may Barangay Buenavista, Himamaylan City. Mayong aga dra sa inyo. Che Zamora, good morning ko no kay First Kagawad Fanny Bandoho sa Barangay Palaka Norte. Good morning. Binmar Malakad Coliantes, good morning every day. Tito Boy and Miss Dorel watching here from Riyadh, Saudi Arabia. Regards to Coliantes family sa Pontevedra. Kay Christine Brines Villalobos, good morning Action Boy and Action Dorel. Good morning man sa Energy Fans Club. Kanay sang Aritos mo Action Dorel. Syempre from Miss Carol. Thank you so much Christine. And Bella, good morning. Have a blessed Friday. Angelica Panday, mayong agaman. Kay Ann Iha Treyes Homoles, mayong aga. Kag sa TL ko, Elsa June nga healthy. Keep safe sa tanan. True love? Hindi basta team leader. Charot lang din. Team leader sa kay Bia Jonathan, good morning. Kumparing Bia, pero tika pisan nyo kumpare ko na. Yes, pisan. Pisan sa tanan nga pisan. Eva Agradas Baterna, dra sa may Yubo, La Carlota, ang short na balik na waay. Maayong aga. Basta sa pamilya Estelioso dira sa Barangay Yubo basta magsilingdaan Yubo, yung short shorts na yan ang dumduman mo. Atong damay bulak-bulak sa likod. Kung kinula mo bala, wala mo yun balik. Sige, go. Rin na si Maria Rivera Murayama, Yan, dito boy sa Japan ko, pero okay lang na. Ako bahala sa inyo. I-screenshot mo na kada ng chat, Amo na to bala para ipakita mo na to sa iya. Amo na to ginambal ko sa imo. Bala nga daw may comedy bar na siya. Sige lang. Kung nasubuan, tag-Action Boy, pwede to kakadto. Correct. Masubuan ko? Kung masubuan mo, syempre comedy bar mo. Ang lain ba? Siya ako pa ito ma-perform. Kalain. Okay. Sherlyn Rosquillo, good morning man. Kay Binmar Malakad Coliantes, good morning. Everyday ka pamati siya. Salamat. Alunan Suzette. Nabasa ko na kag Action Boy ka nag-comment na siya gina. Alunan Suzette, good morning. Nona Villaflor, mayong aga. Kay Athan Valeriano or Ethan, dra sa may Barangay Alihis Regent, good morning. Kay Sir Nonito Novero, a cool morning liwat sa inyong duha, Action Boy and Action Dorel. Keep safe, gid ka mo always. So, ikaw man, sir. Maria Rivera, napabalo ko ng mga staff ko if ever makakadto, gid man ka mo, Tito Boy. Nakabalo ng mga staff. Naman yung mga staff, ha? Stand by sa aton mga balita.
nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones ng Pilipinas na lamang sa Southeast Asia ng mga pungsod ang wala sang face-to-face classes. Sa press briefing, ginpahayag ni Briones nga may yara sang pagsinapol ang DepEd upod ang UNICEF kay nakumpirmar ng Pilipinas ang nagaisalon nga pungsod nga padayon nga nagapatuman sang home-based learning tubdob karon. Sunod kay Briones, bangod sa UK variant, nabalaka si Presidente Rodrigo Duterte kung magbalik sa eskwelahan ang mga estudyante. Ginpaatag ni Briones nga face-to-face classes iban nga pungsod ang contextualized, mayara sang limited kag hindi pure nga face-to-face o kung depende sa sitwasyon. Enero tuig 2021 kuntani umpisahan ang limited face-to-face classes sa mga lugar sa pungsod nga low-risk areas apang ginbawi ni Duterte ang desisyon bangod sa pamahog sang UK variant. Ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga nabihangan ang Pilipinas sa pagpatuman sang vaccination plan. Sunod kay Drilon, 60 ka miyembro sang ASEAN ang nakaumpisa na sang pagpangbakuna sa ilang nasakupan, samtang ang Pilipinas ang nagaproseso pa lang para makuha sang supply sang bakuna. Wala labot sa Pilipinas, wala pa man nakaumpisa ang Malaysia, Thailand kag Brunei. Dismayado si Drilon sa sitwasyon sa Pilipinas kag suno sa iya, nabalaka siya para sa mga pumuluyo. Ginpahayag man ni Drilon nga madamo sa gihapon sa mga Pilipino ang wala sang pagsalig sa bakuna. Nagpahandam ang World Health Organization sa posibleng pagsaka ng COVID-19 cases sa tiyon nga halugahan ang ginapatuman nga quarantine restrictions sa tunga sa pamahog sang bago nga COVID-19 variant. Sunod kay WHO Country Representative Rabindra Abiyasinghe, wala pa na flatten ang COVID-19 cases kag dapat mangin conscious bangod sa mataas nga transmission sa komunidad kag bagun man sa bago nga variant. Dugang pasinin, naintindihan sang WHO ang problema sa ekonomiya, apang ang mga regulasyon ang dapat ginatunan sang husto antisipatuman. Suno pa sa WHO official na contain sa Pilipinas ang paglaptas ng virus kag nalikawan nga ma-overwhelm ang health system paagi sa mga restrictions. Una na ginaduso sang NEDA nga umpisa Marso, ipatuman ang MGCQ sa bugos nga Pilipinas. Magapapanaog si Presidente Rodrigo Duterte sa memorandum nga nagatugot sa mga LGUs nga maghatag sang 50% nga advance payment sa mga manufacturers ng COVID-19 vaccines. Sa palace briefing, ginpahayag ng Presidential Spokesman Harry Roque, ginapaabot nga mapirmahan ni Duterte ang memorandum para makabayad ang mga LGUs. Sa idalom sa Government Procurement Law, ang advance payment ang di dapat maglapaw sa 15% sa contract amount
Samtang pending pa ang delivery, magluwas sa lamang sa mga kung may mando ang presidente. Sa nabaluan, may mga hagda nga ang gin-file sanday Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri kag Speaker Lord Alan Velasco nga nagatuyo exempt ang mga LGU sa sini nga probisyon sang lahi agon makahatag sa advance payment sa pagbakal sang bakuna. Liwat nga ginaduso sang DTI nga halugan ang age restrictions para sa makagwa sa balay sa tuyo nga liwat makarecover ang ekonomiya. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, nagnubo ang demand sa mga konsumidor ilabi na nga dako nga porsyento ang gikan sa mga pamilya. Sadtong Enero, sang gin-revoke ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon sang National IATF nga tugutan ang mga nag-edad 10-14 anyos nga makagwa sa ilabalay sa idalom sang MGCQ. Sa existing nga pulisa sang gobyerno, ang mga nag-edad 15-65 ang makagwa sa ilabalay. Suno kay Lopez, ila nakitaan nga wala man nagsaka ang COVID-19 cases sa rason nga ilaliwat ini nga ginaduso sa gabinete. Liwat man ginklaro ni Lopez nga pagtugot sa mga kabataan nga makagwa ang dapat upod man ang ilang nga pamilya. Ginasuportahan ni Lopez ang ginaduso sang NEDA nga makagwa sa balay ang 5 katuig tubtob 70 anyos. Handa ang Pilipinas sa Philippine Postal Corporation o PhilPost nga magpatuman sang ginaduso nga mail-in voting para sa 2022 elections para malikawan ang paglaptas ng COVID-19 sa tion sang eleksyon. Sa Senate Committee on Electoral Reforms hearing, ginpahayag ni Engineer Joel Zamudio, Acting Assistant Postmaster General for Operations sa PhilPost, gina-finalize na nila ang computerized system para sa mail-in voting sa 2022 elections kag ginapaabot matapos subong nga tuig. Una na ang ginaduso ni Senador Amy Marcos, ang chair sa Electoral Reforms Panel nga mail-in voting system kag ang 2022 elections ang posible magserbe bilang pilot test. Para naman kay Senate President Vicente Soto III kag Senate Minority Leader Franklin Drilon nga prone sa irregularidad ang among nga sistema. Sa bahin sa COMELEC, posible ang pilot testing sa mail-in voting. Sa katapusan nga bahin sa aton Balita Nasyonal, ginpanawagan ni Anay Senador Loren Legarda ang madasig nga paghimo nga lahi sang House Bill 8097 nga nagatuyo nga palawigon ang mga biniakon na pasangkaron ang mga benepisyo nga mabaton sa mga kwalipikado nga solo parents kay sang ila mga dependents. Ang hagna ang makabulig ni sang dako sa 15 milyones ka mga solo parents sa pungsod suno pa sa Anay Senadora. Kung mangin lahi na ang ining hagna, makabaton ang mga kwalipikado nga solo parents ang dugang nga benepisyo pareho sang parental leave with pay, scholarship programs kag diskwento kag exemption sa VAT on sale sa mga gatas, diapers, bulong kag bakuna pati naman sa mga basic school supplies kag plete kag iban pa nga serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Na sa kay Rams Flores Rubrico, kay Bella Escamilla, watching from Charito Heights dra sa Barangay Granada. Shabina Aquino, watching from Saudi Arabia. Pamilya Aquino kuno sa Sumag, good morning. MJ Petet, good morning.
Pamati lang kami dire sa Melbourne, Australia. Uy, isa sila ka lugar ni ni Miss Lilian Bermudez. Alex Montesa, of course, good morning. Joy Drilon sa kay Virgo September. Kay Eden sa Pantakasuyon sa Pinaginpinan, Kabankalan. Shi Locson sa Cabuyao, Laguna. Joseph Oria, isa man sila ka lugar ni Edwin Escopel, Cabuyao, Laguna. Joseph Oria, Mark Joshua Obedosa. Ang profile Miss Dorel, kung daw si Ronda Rose. Ay, kilala mo na si Ronda Rose. Kuan siya sa mixed martial arts. Ay, galing. Wala ko guro kalantang. Ay. Pwede na batian ko na yung pangalan. Nagka-champion siya sa mixed martial arts. I-search tabi. Sa mixed martial arts. Binong si Tenta, good morning man. Kag kay, Charo, good morning dahil din sa kanan, Wisconsin. Charo Bendanillo Court sa Wisconsin, sa USA. Good morning. Regards na kay Mr. Court. Musta ang aton dira nga bibig. Naman. Sige. Away ka na. Sige lang. Storyan talaga karon. Irene Gante Juanitas Petua. Good morning. Evelyn Duga-Duga Hulgin Katalogo. Watching live sa Mansilingan. Jesselyn Andrada Tiangson. Shout out man kay Leriana Bridget. Neil Brian Valwa ni siguro sa Valoy kay diri sa aton. Sa Purok 4 Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan City. Mga taga Himamaylan, maayong aga. Yes, classmate Susan Jaime Allen, so cold here in Texas. Aba, abi ko na hindi sa tanto ka tugnaw sa Texas kay considering balang ati daw desert na siya nga area. Tugnaw ligapon, Augusto kita ko to tig-aman to mga snow. May humok na snow. Kaya ginahimo nila ng snowman. Masi Rambina Sunio, classmate, good morning man. Almira Lee Malazarte, Rochelle Evangelista. Kagwapang si Moxon Dorel. Carol Montoya, good morning kay Bambi Hestosani sa La Carlota kag Mariafi, Congo sa Kingdom of Saudi Arabia. Lito Dayat, good morning kagay Nonito Novero. Katunog sa nagasulod sa background voice aw. Anong nagasulod daw? Rin ko nga ito niya, Pahinay, action boy. Nayon ta. Si Sir Michael. Pinky Trual na kita. Watching live from Barangay Villamonte. Homa Lumena. Si Irene Gante, kung ito Pituwa, action boy, nabasa mo? O po siya ni Mama Yaga Pamate. Okay. Romeo Torquator. Rin na sa Leda Zamora Yamagishe. Watching now from Japan. Sakay, mismo Malumena, araman siya action boy. Yes, oo. Nabasa ko na. Yes, aral ako sa last na kay Leda Yamagishi. Ang Bitcoin naman ni yung nililibet. Standby na kita sa atong dugang mga balita. Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye balita international, ginbalabagan na sa pila ka mga protesters ang dako nga bahin sang Yangon sa Myanmar. Ginakabig na ini nga pinakadako nga hublag protesta nga ginpatigan umpisa sang ginkuha sang militar ang pagpamuno sang ila lider nga si Aung San Suu Kyi sadtong Pebrero 1. Ginasinggitan sa mga protesters nga hilwayon na ang ila lider. Pila sa mga lugar sa diin ginpatigan ang hublag protesta amo ang sa Lebanon Central Bank, US Embassy kag UN Office. Nagpaandam naman si UN Special Rapporteur sa Myanmar nga si Tom Andrews nga posible maglaba pa o kung maglala pa ang hublag protesta sa nasambit nga pungsod. Ginpasiguro naman sang militar nga mangin disiplinado na sila kag respeto ang ginahimo nga hublag protesta sang mga tawo. Wala na nga pabor si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno nga pataasan ang interest rate sa mga pautang agud makabawi sa ekonomiya. Sunod kay Jokno, hindi pa panahon na nasambit nga tikang bagod wala pa makabangon ang madamong negosyo sa epekto sa COVID-19 pandemic. Sunod pa kay Jokno, dapat kaya kabigon lamang ang tuig ini nga recovery year kag posible sa 2022 dalayo na nga makabawi ang ekonomiya sa pungsod. Ang desisyon sa BSP agud ipabilin ang rates kasunod sa 2-year high nga January inflation nga may 4.2% nga nagdala sa negative real interest rate environment.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 58 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Ag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang paghatag bala ni Bimbi sang bulak kay Miles Ocampo. Sino na si Miles Ocampo? Ano na sa ni Miles bulilit. Robles? Ano sa ni Miles Robles? Tukaya Tukaya. Ayo, galing Tukaya. no. Gani man, ano man. So, amon Action Boy, kay nag-trending man ini sa social media. Kay nakabaton siya sang bulak halin kay Bimbi. Dalida na sila. Hindi eh. Ang rason gali sang paghatag ni Bimbi sang bolak, sang bulak Action Boy. Sang bulak, pagpasalamat lang sa pagka-loyal ate kuno ni Miles Ocampo. Kag magluwas sa bulak, hintagan niya pag isang love letter mong sang Valentine's gito Action Boy, Valentine's Day. Te abiya sa mga netizen Action Boy, nagapangaluyag kuno si Bimbi. Si Bimbi 13 years old pa lang na iya. Hindi ka pa kapanguluyag Kag 13 ka? Kasi si Mas, 23 years old. Tido ka very ate. Sinimong lang sa ako, grade 3 ka pa lang, may kapangaluyag na sa imo. Araw-araw. Kala, insang grade 3. Parang masipon nun. Ang grade 3 ka? May sipon ka pa ako? Ay, wala kayaw. Why daw? Ay, grabe. Tisubong may kayo sipon. Asa dako, tabla, gaya sipon ta. Grade 6 na ko yung kagin sipon niya. Kagapangi, kapag sa banig nyo ay, sa grade 6 ka. Why, mga third year ko. Ikaw ka, mangyay ka sa baneg. Away Ngayon na sa bani mama mo. Why, may diaper kami May budget man sa diaper so far. Ay, kalay. Sige. So, amon Action Boy, si Miles Ocampo, siya? Child star bala? Going bulilit sa una? Okay. So, nagsabat man siya nga, I love you too. Very sweet. Kaya nag-close na sila ni Chris. Kaya may teleserye ni sila sang una. Balo kasi Chris, kung sinundan makaupo dyan sa mga teleserye, naka-close yun na. Pati kay Kim Chu bala. Close yun na si Kim Chu. So, kung mag-updanay ka mo. May pa kami galit na ka-close ni Chris tungkol nga wala kami kaupo sa teleserye. Oo. Malay mo dason, may teleserye si Chris. Kami amigohay hindi kami mag-close na kami amigohay kami ni James Shop mo. Wow na. Close na yung niya. Wala na niya hatred si Chris niya. Okay, good. Wala akong hatred boy. Amoy ka na ako kita ikamote. Okay. Balita sa sports. Karon pa lamang ginapandamana ni two-time Division World Champion Tim Bradley, si Ryan Garcia, sa iyahandom nga makainkwentro sa ibabaw sang boxing ring si Senator Manny Pacquiao. Sunod kay Bradley, wala pa sang ikasarang ang lightweight champion nga hangkaton kaguntrahon ang Pinoy ring icon. Kag kun matagan sang tsansa si Garcia nga makainkwentro si Pacquiao, mabutang lang ini sa alang-alang ang iyang boxing career. Sunod pa kay Bradley, kun siya ang pamangkuton, mas dapat tatagan pagtamod sang huben nga boksingero ang kredibilidad sini bilang isa ka boksidor. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Good morning! Oy, sa akon ilo, isa. First time, Nene Jean Gacho Cabatu is watching with you. Mustang kanding da, ne? So far, okay pa man ang kanding tada. Okay pa. Very good. May nagpamati. Sa Facebook live gid siya galantaw. Bongga gid siya. May lang wala ko nagbangs. Di ba? May lang gid no timing gid siya galing hipid ko ako nga ano sa ko. Sa kamanda dai. Base after sa program wag nang siya pirti gid siya kalaw ilaw. Ay gid siya. Tumawag na siya Action Boy. Hate na hate siya ginang magbangs ko. Good morning, anay dira gali kay Boyet Aguado, tamyawalin kay pariko Jocom. Jocom na siya mo kay actually ako na kanisa nga ako na nabutang sa akong cellphone jo.com.ph. Naman. Jocom na sa kay kumpul na siya mo. Ayang so, bala ka na Action Boy. Kumpul, ano nga ning kumpul naman. Sa tiil na mo. Kaya nagka-perte ka sa lawayon, bla. Na disgrasya sa motor. Tiil niya. Kumpul mo na nga tawag sa naman. Jocom. So ako sa akon nga kuhan sa phone book. jo.com.ph. Pwede the website.
Sige, di kita ya sa aton Siglay siya, last gali na hidra sa Japan, sa Canada, sa Vancouver. Canada. Good morning. Good morning. Sige. Sige. Sa aton nga balita special sa mga Aksyon boy, especially may paabot nga bagyo bala. Sa paabot nga bagyo, natalana nga mag-affect din nga bagyo sa Negros, di ba? Ano ta tumong? Da mga Martes sa Merkulis ko no. Especially ang kuan halong-halong nga daan, especially sa Northern Negros, I think. Yes, kaya mo ginadaan. ginadaan. Ginasang gina-igo. Ginabaha, gid-Aksyon Piso boy. mga daan, ginabaha, papermiti. Halong mga ka-aksyon dira sa Northern Negros. So, aring mga safety tips ta sa Aksyon boy para, panghanda man na sa bagyo. So, una, hibaloon ang balita, Aksyon boy. Angot sa sitwasyon bala sang panahon, lakat sang panahon, kung ano na. Ano ganing tip mo ganin? Diin na siya. Okay. Kung diin na siya, Aksyon boy. Kag mga anunsyo sang mga local government units nyo dira hindi kaya magpahalal na ka social media. Dapat mati ka man sa radyo, kaya mas updated, Aksyon boy, mas una. Kag hindi ka magpamati to sa tupad balay ublang. Mare. Chismis, May kuang gali mare Ang ga-exaggerate daan kis Aksyon boy ka kung magkuha ka balita halin sa imo tupad balay, hindi na mo. Uy, ang bagyo bala ko no puwerte, gid bala ko no ang bagyo. Bala daw bagyo gid. Ay ba niya bagyo do hindi bagyo ini do bagyo gid ko na mare mo. Na mga lain, oo. Nag-abiso na to bala si kapitan nga mo na. Tandang ko. Mari pang kuan nga daan mapanik buying tiya mare. Nag-invite og panic buying. Mari ka ta mare ano ta mare. Pero ang wala inong bakal ya. Ha? Ang wala inong bakal. Panic lang. Ang wala inong bakal ya panic lang niya. Hindi way kay inong bakal mo, no. Kala. Pero sa aton laban sa panic ito niya. Laban sa panic lang tani way inong bakal. So, okay lang na siya, Aksyon boy, May lang kayo nakabakal ko to isa ka bulig na sagi. So, may tanok-tanokon kita, Aksyon boy. Tugon correct? May ara. May ara. Relax lang bala. Kay pakwa to karon sa dalom. Ang isa ta ka bulig na sagi. So, kay turko, jungko. Kala, insugid gid siya. Duway mo ko na ulam siya. Ako yung ulam kay turko. May ulam siya, Next, Aksyon boy, hibaloon ang plano sang komunidad sa paghatag sang paandam, sang pag-evacuate, nandra ka gidapat. Especially sa mga nadumuan nga lugar bla. Yes, nga masami ginabaha, especially pag kung imo area. Preparahan, buat mo silang preparahan mo na nga daan. Hindi na paglaton, anay nga pagbaskog sa hangin, kapag gabubunol mo, ay, ari na, ikayuta na yung kwanta. Tukuran ta, anay, butangan ta na isang, ganing, butangan na mga support mala sa balay ng mga, mga mamo na. Kung ano daw ginapamutang tuway, asa tuhod, galing na tuhod na yan. Next, Aksyon boy, i-check mo ni mo puloyan. Kung anong guba. Balay. Oo, ang balay mo. Halimbawa, buslotoy mo atop gali tibutangan mo sang volcasil. Ano gana? Volcasil na chak no? Ano yung butang sina? Oo, na yung mga silan ta. Sa babaw. So butangan mo sina or yung nambal mo na may bayad niya. May bayad. May bayad na gali. Diba, talaga ron lima. Mga silat na. Mga silat. Or lansang, Aksyon boy, kay basi bala imong palid-palid na bala ka mag-ulan. So delikado siya. And then next, Aksyon boy, ipreparar mo ang ginatawag nga go bag. Ang go bag, Aksyon boy, nagaunod na sa mga pagkinahanglan mo mga necessaries Yes, mga food mo dira, water, bisan gagmay lang bala nga mga at least maka-survive lang kamo for like mga panty mo da. Oo mo na siya. Tapos mga power bank. Importante ang power bank sa panahon nga amo sina Aksyon boy. Kay ga brown out kis cellphone mo dira dapat naka full charge kag kung ano pa mga importante nga pwede mo masulod sa imong mga bag. Mga medical kit kuno hambal niya emergency kit niya Alex Montesa. Sige. Kag ang next, Aksyon boy, i-evacuate mo man magluwas nga mag-evacuate ka. Evacuate mo man imong mga pets dira. Diba sa bilin mo ya balahaw sa inyo balay. Ang mga baboy bilin na. Ang baboy kasi man, Aksyon boy kung pwede ako na kuya i-train mo yang danay mo mga baboy nga limo kung in kaso magkuan di ka mo agi i-train mo sila bala nga pagtaas ng tubig hindi ka mo alagi kay balo ka mugday na ikuan ka mo kay iban hindi kahalin sila balay kay ginaulikdan ang baboy tidalon na lang sa pag-evacuate
Pwede na sa mga mataas nga lugar ng Balaha. Or evacuate mo na nga daan. Pwede before na sa mga nanubuan yung lugar na sorry ginabaha. Kung may ginapaabot, kita mo na para preparasyon lang ang mga baboy dahil sa ilo to anay sa sa mataas nga lugar sa imo tong kilala to. Galing ba si pagtanaw mo baboy mo wala na niya pa rin naglupad man tong baboy mo may Hindi mo. Sa masaligan man Sa masaligan. Di ba sila pag-check mo sa baboy mo to kundi nag-abi mo tanta sample nagbaha. Di kundi nag-evacuate ka mo ay may kayong baboy ko to kay pare ko na. Pagka tumuto after sang baha, nya pare mo man ang baboy mo to bala pare naglupad bala pare. Why na daw? Kalay sa lupad. Naglupad sa. Tanong mo na kay naglupad. Duka. Natingala ko pre sang pagbutang mo di pre, nga napoy panilagan kung baboy mo duga amat-amat sa katubuan pakpak. Tapos ang daw nagdako-dakong pakpak, naglupad siya, pre. Muna nga wine na di siya, ho. Tapos sabat, into ako, pre. Samtong ka yan, pre, tigilan mo ko. Gali ka naglupad na sa iban nga tangkal, Aksyon Boy. Kaya ginbaligyan na ni kumpare. Ay, kalay. So, next Action Boy, kung ginabisuhan ka mo ganit sa mga tungdan nga mga ahensya nyo or LGU, na mag-evacuate. Evacuate gidayon. Kag ang last Action Boy, mag-ipon sa mga sa mga wala man lang bala na bahaan nga lugar, mag-ipon na kamudaan tubig bala. Kay, kung gabaha, apektado ang atong tubig is actually bisan di ba ang basiwa yung brown gina na tipon ka lang ang tubig so hindi ka magsalig sa tubig nga baha sa tubig filter mo lang wow social so ako man Action Boy at least preparado kita kay kanami magaya sa aton nga local government unit riya kay may early sila yung advisory sa aton mga pumuloyo which is very useful Action Boy. So it's better to prepare than be sorry Yes. So preparation is the best policy and the key to success. Alangan, preparation is the best policy and the key to success. So preparation is next to success ay kala next to success. Sige. Good morning dira kay Kagawad Olaya Balahon sa Barangay Kabog. Away ka patugyapo ka pa nga Action Doors. Away ka man gani tuguro kay kakadto. Gani man. Ikaw yung mailig magpangapi sa mga pangayaw. Ay, galay. Action Boy, may ginapag-greet si Christine. Happy birthday, gid saya pinalangga nga manghod si Sheila Menyez Kunlo. Yes. Thank you, gid. Happy birthday, Sheila. Himene, kay Nonoy Tahones, good morning man. Kag kay Eleterio Parcon Dayon. Yes, Action Boy, araman si Rajan Tan Villalon. Good morning, Rajan. Rajan, good morning. Kumusta ka na? Sige, okay. Inyong ibang tiyaratan mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon at Dayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Mag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon